sinong presidente nimo. Pero biskan sino man ina, wala sang mag-ilinaway. Life is too short para usikan makipaglalisay sa taho nga hindi mo man kilala, partis sa politika, tinunto. Pero antes na, syempre, maramyawan na kita. Mga taga Rojas City, may kadaw sa inyo. Tani, kamo naman nga sa mayong kahimtangan. Kag madamo, uging salamat sa inyong paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa ako ng mga video. Sa halong gid, kamo dira. Damo sang nagapamangkot kung sinong butuhon ko. Pero, wala ko gid ginahambal kay nga hindi ko gusto sang gammo. Basta kung sinong magdaog, suportahan ko kung maayo. Pero buyayawon ko man kung siya magtinunto. Kamo daya? Anong ginaobra ninyo? Magyawyawanay, maglalisay, mag-ilinaway, parte sa inyo nga mga kandidato? Kung nainit ka mo, hindi FB ang solusyon. Bantayi sa bangga kag digto dumugon, tinunto. Kay kagabi, nag-uso na naman ang mga proclamation rally. Siyempre, tanan kita may kandidato. Tanan kita right naton ina. Aton kinamatarong. Kung BBM ka, okay. Kung Lenny ka, okay. Kung Isko ka, okay. Kung Pacquiao ka, okay. Kung Lacson ka, okay. Okay ang tanan. Ang hindi okay, ang hindi insakto, nga kamo mang insulto, mangyaw-yaw, kag mang-away. Do pa matyaga ninyo. Kamo ang may alam, kag sila waay maan. Pamatyagan ninyo. Kamo wala sala, sila makasasala. Pamatyagan ninyo. Kamo mapalangit, sila mapa-impyerno, tinunto. Mayo maning meme. Mayo pa ni. Si Carla BBM, si Julina Lenny, si Melay, sige live selling. Tatlo sila magmigahay. Isa ka trabaho, ulop danay, pero nagarespetuhanay biskan lain-lain ang kandidato. Di pa rin kilala ko. Wala nagasapakanay. Sa Facebook, nagblakanay. Pero sa inyo ako da, mas gustuhon ko pa si Melay. Kaya ginauna ang live selling para sa pagkaon sa pamilya niya. Kamu wala ka pang away, wala ka post. Mayo tadi kong ginabayaran, kamu kami kwarta. Tikon wala anong makuha ninyo. Kontra. Anong tulos ang baisay? Lalisanay, inaway. Kay biskan sin o presidente nga magpungko kung ang mga tao, ang mga Pilipino, sige tinamad, sige ginago, kag sige minango, ang Pilipinas hindi mag-asenso. Tinga usik ka rin yung inyong oras. Makipaglalisanay kag mag-inaway sa taho nga hindi nyo man kilala, kaglain ang pagpati sa politika, tinunto.